Hubog nga lalaki nga natulugan sa higad sa dalan ginkawatan sa ginapahayag tricycle driver. 5,000 ka pesos nga sinuptan sini gintaban. Si John Sala nakatuto. Makitaan sa CCTV footage kay ni ang mahamuok nga tulog ni Rodrigo Zamora samtang nagasandig sa kudal sang isa ka tiyangge sa higad sang dalan sa barangay Balabag, Pavia kagabi. Mati-untion, may doag gray nga tricycle nga nagtulog malapit sa iya. Nanaog ang driver kag amat-amat sinigin palapitan na nagakatulog nga lalaki. Makitaan man sa video ang pagkuot sang lalaki sa bulsa sini dalakuha sang wallet. Nataban sang ginapahayag tricycle driver ang 5,000 ka pesos. Bakal ko sikat kaya yung sikat ko gumana na mo. Nagaubra bilang dishwasher sa isa ka restaurant ang biktima kang nagabiyahe man sa tricycle bilang sideline. Suno sa punong barangay sang Balabag, Pavia, hindi nila residente ang tricycle driver. Bangod wala sang may nakakilala sa iya. Hindi man inikabahin sang toda. Bangod doag light blue ang mga tricycle nga nagabiyahe sa barangay. Bangod sa insidente mas pagahugton pa ang seguridad kag mas pasangkaron pa ang pagronda sa mga tanod sa barangay. Kung gabi magulo aligmat kay wala ta kabalo. Aral na sa aton palibot, hindi takbalo ano oras kung sila mahimo sang ilang mga modus da. Pero amo na gani aligmat lang kag ari lang kami sa barangay nga mag-deploy sa aton mga tanod. Dismayado si Rodrigo bangod pila ka bulan sini nga ginsuptan ang ginkawat ka kwarta. Gani may luyag iniipalabot sa sospek. Parehas lang tigado, ano man, timaning wa man tani, why sa may mo gid nga ano iti amo na ya diretso mo. Ako nga pangniwa mo pangabuhi mo sakto. Wala pa formal nga nagreklamo sa kapulisan si Rodrigo Zamora na tuhoy sa natabo sa iya. Upod kay Hans Tisierto, John Sala. 1 Western Visayas.